Maayad-ayad nga adlaw sa atanan naton nga mga kaabyanan, mga kauturan, mga suki naton nga nagaupod diri sa programa Kamatuoran Pagatunan Ministry sa liwat inyong abyan diri sa kanginan, diri sa Facebook, diri sa aton live streaming Brother Jezreel Kihong kag sa ngalan sang akon mga kaupod Brother John Villanueva subong man Brother Jonel Carvalho. Kita man nagapanamyaw sa ila sa sining adlaw sa maayo gid nga paglantaw no kag sa aton dira nga mga suki no nga nagapadayon sa gyapon sa pag upod sa sining ministry diri sa media ministry naton sa Facebook kag yari kita karon diri sa YouTube no kag makita man ini naton sa Facebook ang ini nga video presentation nanungod sining aton pagkatun-an kag makita nyo naman ina dira sa aton nga title sino ang mag-upod sa langit. So tanan kita gusto nga magpalangit literal na langit nga sa diin wala nang gid sang mga kakapoy, way na sang kalapyo, kasubo, mga kasakit kag sinob lang hindi sini no. So pero may iban nga mga tawo nga nagatuo nga ang tanan no makadto sa langit no. So apang pag-abot ito sa langit kung halimbawa abi no so mangin masirabling ila pangabuhi tungod kay ang ilang pangabuhi diri sa kalibutan di santo nga sa langit no. So mabudlay ina no. So amo nga samtang ari kita diri sa duta mabal-an naton kon ano ang aton nga dapat himuon agud to mga utod kag mga kaabyanan naton no nga mangin takos kita sa pag lambot ito sa aton sa langit non nga pungsod no. So sa sini nga adlaw aton nga pagatun-an ini sa malipot nga panahon no ining aton nga tema nanungod ini sa sino ang maupod sa langit diri sa aton nga balaan nga kasulatan nga pagatun-an naton sa sini nga tio no. So ang pamangkot nga mabalik siya ano ang say sa katawan nga dalon ni Kristo sa langit no. Kung magbalik ang Ginoo naton aton ang liwaton dire ano nga sahi sang tawo o kon katawhan ang dalon ni Ginoong Hesus sa langit no. Ano nga sahi mambalaton lang ano nga sahi sang tawo ang pagdalon dito sa langit no. So bago sina magapangamuyo kita na imbitar na kon kamo sa pagpangamuyo sa sining atin labing gamhanan nga Dios sini nga aga nagakalipay kami Ginoo sa imong kaayo nga sa diin gintagaan mo naman kami sa kaygunan nga makatuon sa imong pinasahi nga mga pulong pamayuaman Ginoo nga amon mga viewers sini nga adlaw kag sa mga katawhan nga mga kanakano pa nga upod sa sini kag kabay pa imong mensahe makatag sa amon sa paglaom kag dugang nga pagtuo dira sa imong Ginoo pamayuaman ini nga ministry Ginoo nga mangin mainuswagon sa mga kinanano namon diri kag subong man ikaw magpakamayo sa mayong panglawas kag sa mga tao Ginoo nga mo ginagamit sa paghatag sa mga suporta sa amon diri Ginoo pakamayuha ang panimalay dayalo Ginoo panimalay raya subong man panimalay ni Ma'am Liberty lang dito sa amin kag salamat sa imong pagpakamayo sa amon sa ngalan ni Jesus amen. So balik kita diri ng mga kauturan kag mga kaabyanan ang pamangkot no ano nga sahi sang katawhan ang dalon ni Kristo sa langit. So aton ina nga pamalandungan no sa naunang Tesalonika no kung may ara ka mabalaan nga Biblia ibutang naton dira sa screen ano nang Tesalonika 4:16 kag 17 kay ang Ginoo gid magakunsa dikan sa langit nga may singgit sang pagmando sa tingog sang puno nga manugtunda kag sa budyong sang Dios kag ang mga napatay kay Kristo mabanhaw sing una nyan kita nga mga buhi nga nabilin sagmiton sing tingog upod sa ila paibabaw sa mga panganod sa pagsugata sa Ginoo sa kahawaan kag nyan mangin kaupod kita sing dalayon sa Ginoo no. So praise God no. So ang Ginoo kung magkari siya magakunsad siya sa langit no kag may ara sa ginatawag ng pagsinggit sa pagmando no. So sa amon nga panahon tama ini kay may budyong mo tama ini sa mga kabyanan ka gahod no sang sining tinion sa sina nga tinion no. So tong mga napatay kay Kristo mabanhaw sing una no. So tong wala napatay kay Kristo napatay siya sa pangkalibutan no nga pangginawi no sa nangin kaupod nila ang hindi mayong
ahinsya, no, sang kalibutan, no. So hindi sila makabugtaw, no, sa naunang pagkabanhaw, no. So ano pagid ang bugna 21:27 aton basahon, no. Bugna kapitulo 21 kag 27. 21 bersikulo 27. Apang walay makasulod sini nga bisan anong di matinlog. O kon nagahimo sing kangilaran kag butig, kundi sila lamang nga nasulat sa tulunan sang kabuhi sang kordero. So amo lang ni ang makasulod mga kaabyanan sa ginharian sang langit, no. Ito lang ang mga matarong lang. So sino sa mga matarong ang nakakadto na sa langit, no? So may mga teksto kita diri nga makita, no, sa Hebrew chapter 11 verse 5 kag sa Genesis chapter 5 verse 24. Si Enoch ginliton siya sang Dios, no. So butsiningon ato na sa langit, no. Si Elias naman, no, nagpaibabaw pa langit paagi sa buhawi. Kung mabasa tayo sa ikaduhang hari chapter 2 verse 11 to 17. Isa pa gid diri si Moises, si Pablo nagsiling sa Roma 5:14, ang mga kamatayon ginbungkal ni Moises na, no. So dira naton makita mga kauturan, no, kag mga kabyanan. Deuteronomy 34 verse 4 to 7, nagsiling si Moises napatay kag ginlubong apang sang uli si Moises ginbanaw gikan sa lulubngan. So kung basahon naton ang Jude verse 9, makita naton dira, no, chapter 1 verse 9, nga siya ginbalik sa kabuhi, nagpamatuod sang siya nagpakita dito sa bukid sang pagbalhin, no. Kung mabasa ang Lucas 9 chapter 9 verse 30 to 31, no. So ano pagid ang mga ebidensya dire? So yadtong nabanhaw sa tion sa pagkabanhaw ni Kristo, no. So sa tion nga si Kristo nabanhaw sa ikatatlong nga adlaw, may mga katawhan nga nabanhaw man, no, nga nagupod kayab sa iya, no. So kung makita tayo na, mabasa tayo na sa Mateo chapter 27 verse 53 verse 51 to 53, no. Kag makita taman ina sa Efeso chapter 4 verse 8 mga kaabyanan, no. So ang tatlo ka mga tawo sa daan nga katipan nga gindala sa langit sa walay duwa-duwa agod sa paghatag sing kadasig sa mga katawan sang Dios nga may ara gid nga balos sa mga matutom. So hindi niya siling nga lango-lango lang, no. Hindi na siling nga fairy tale lang, no. So isa ini ka mambal naton mga kabyanan kag mga kauturan, no, ang nanungod sining kamatuoran nga ang Ginoo magabalik kag dalon niya ang mga matarong upod sa iya. So ano pagid diri ang katapusan nga pamangkot, sino ang atagan sing kinamatarong sa pagpuyo sa langit, na, no. Lantaw naton ini Isaiah chapter 1 verse 18 to 20. Yari karon kag magbais kita sing tingob, nagsiling ang Ginoo. Bisan ang inyong mga sala subong sang iskarlata, mangin maputi sila subong sang niebe. Bisan mapula sila subong sang karmisi, mangin subong sila sang maputi nga bulbul. Kon kamo buot magmatinumanon, magakaon kamo sang kayuan sang duta, apang kon kamo magdumili kag magbato, alunonon kamo sang espada, kay ang baba sang Ginoo nagpamulong sini. So makita nato na sa Isaiah chapter 1 verse 18 to 20. So ang Mateo City 21 naman nagsiling, hindi ang tagsa-tagsa nga nagsiling sa akon, Ginoo, Ginoo, makasulod sa ginharian sang langit, kundi ang nagahimo sang kabubuton sang akon amay nga yara sa langit. So Mateo City 21. Sunod na teksto naman dire ang bugna 22:14, bulaan ang nagapamunak sang ila mga panapton nga malaba, agod nga may kinamatarong sila sa kahoy sang kabuhi kag makasulod sa mga gawang sang banwa, no. So amo ini mga kaabyanan, no, kag mga kauturan ang sa aton diri nga pagtuon kung sino ang makasulod sa sining langit, sino updon sang Ginoo. So tumatutom nang gid, no, ang updon sang mahal nga Dios diri sa ato, no. Si David nagpamangkot, no, sino ba lang makatukod, makatukad sa bakulod sang Ginoo?
Kag sino bala ang makatindog sa iya balaan nga duog? Siya nagsabat sa sunod nga teksto, no? Kung diri sa iban nga mga teksto, ang may mga kamot nga matinlo kag tagipusoon nga putli nga wala magbayaw sang iya kalag sa kabutigan kag wala magsumpa sing malimbungon sang mga sing malimbungon ang Salmo 24:3 kag 4, no? Ano pagid? Makaaman kita palangit pinaagi sa pagsunod kay Hesus, no? Kung masawa naton ang 1 John chapter 3 verse 2 to 3, mga kaabyanan. So amo ini, no? Ang punto sang ginatawag kung sino magaupod sa langit, no? So abyan utod kung diin ka man subong, kung makita mo ini, masunod kita sa Ginoo agod nga kung magbalik siya, preparado kita, no, sa pag-agom sining langit nga kung sa diin wala na gid sa mga problema, wala na gid sa mga kasakit nga pag-aangkonon naton dito, no, kung kita lang gid magmatutom sa pag-alaga. So kabay ang Dios magpakamaayo sa aton sa sining ation kag magapakamuyo kita. Ginoo ko, salamat sa imo nga kaayo nga sa diin katuon naman kami sang imo pulong, kabay papakamayuwa ang makabati sini Ginoo kag subong man sa imo alagad. Kag salamat sa imong pagsabat sa pangamuyo sa ngalan ni Ginoong Hesus, amen. So sa liwat tagabilin kita sa inyo nga kon ikaw lang nakabalo sang kamatuoran, hindi ka gid madayaan. God bless us all.